firing line. Ma'am, ang gabi dra sa imo, pasensya sa disturbo. Mayong gabi, Action Brian. Mayong gabi sa tanan nga nagapamati subong sa imo program. Evening. Yes, ma'am, pasensya gyud sa tingog ko do si Kenny Rogers ko na subong ma'am ha. Kido ka husky sa akin. Ma'am, kumusta ang results ng meeting all about the opening sitting face to face on Monday, ma'am, sa Alangilan? Well, all set na kita para mag-participate sa mga pilot nga limited face-to-face classes. Isa lang ang andring eskulahan sa Bacolod, and that is Alangilan National High School. So, bago lang kami nakatapos ang coordination meeting, gin-discuss naton ang mga precautionary measures kag ang mga recommendations ng EOC para sa smooth, safe kag successful nga pagpatigayon naton sa face-to-face classes with our goal nga ma-expand naton dayon kung kaso nga maayo ang aton pag-implement sang ining limited face-to-face classes. We plan to expand it sa ibang pagig ng mga eskwelahan as soon as possible. Aha, ma'am, gin-recommend ang Alangilan. Sa pagintindi ko, nagligan may mga interviews ko halin sa mga Department of Education mismo nga mga pila ka mga kinanglanon nga face or magbuka sa face to face ang school. Una, dapat kung pwede pa lang 0 case sa isa ka lugar, ano? So given ang Bacolod tuman kadako ginman ang Bacolod, although nga may mga cases pa kita diri sa Alangilan abi do kalayo na nga area. Dito subong ma'am, anong may case pa kita dito? Nagpasugot na bala ang mga ginikanan? Kapag hindi ko, pirmado naman ni Kapitan mismo. Yes, actually, represented man sa aton Zoom meeting subong gabi sa coordination meeting, ang barangay, kag nag-express man ang barangay kapitan through the barangay secretary nga all out ang support nila para sa resumption ng klase sa Alangilan National High School. Amo ni gani ang limited na face-to-face classes. Kaga matuod na Action Bri nga may ara mga conditions ang DepEd unless i-allow ang isa ka eskwelahan nga mag-participate sa pilot na face-to-face classes. Kaga apparently ang Alangilan National High School ang isa sa mga very few nga nakamit sang requirements. Kaga ang isa sa gin-require naton dito is dapat fully vaccinated teachers, which ang Alangilan National High School, we are happy to report 100% sa ila faculty and non-teaching personnel are already fully vaccinated. Sa pagid naton nga criteria is ang ma-participate nga mga estudyante sa limited face-to-face classes fully vaccinated man. Kag ginapa survey naton subong naga-master listing kita sa ilang mga family members ining mga estudyante kung ano ang vaccination status nila. So dalasa na lang tanan dayon para nga mag-ready na gid kag magtayo yun, smooth lang ang aton nga implementation. Okay, so ang Alangilan, kita ko sa ibang to nga lugar. Anyways, congratulations, gali 100% na vaccinated ang tara nila nga personnel, ano? Sa ibang nga mga nag-face to face na ma'am, may mga thermal scanner sila iya. Tapos ang room nila sa sulod may mga ang isa ka bangko na may mga plastic abi so that nga may separar gid. Amo man ada subong ma'am ang sitwasyon sa aton Alangilan National High School. Sorry, Action Brian, utod-utod ka, pero kung sintindi ko, may mga thermal scanners. Yes, may araging prepare nga thermal scanners ang aton nga aklahan. In fact, ang si Ma'am Principal, Veneranda Ortonio, at least nag-report sa EOC, kaya sa aton mayor kag vice mayor, na handa na gid sila, may ang school nurse has already prepared ang mga format, magapa-fill up sila sang health declaration form every day nga pirmado sang parents sang bata. At the same time, they will be ma-monitor sila sang mga kung may mga symptomatic na nga bata, may ara da nga gulpi di magsipon or maghilanat, automatically papulion ang bata, i-report to be heard. Pag ang commitment ng EOC is we undergo siya dayon sa antigen testing. Okay. So, ma'am, pila ka percent nga estudyante, ma'am, ang sa sulod sang kwarto
during sang klase, ma'am? 20 students lang gid ni Action Brian, Okay. and as a matter of fact, Mhm. ang mapilot sini sa kabilugan 40 students lang gid. Okay. Bali 20 ang batch 1, ikaduha nga batch 20 man. So bali sa kabilugan 40 ang mag-participate. But Mhm. this is just the beginning. Una pa lang ni Aha. kay amo ni ginatawag gani nga pilot, no? I-pilot pa lang ni Mhm. obserbaran kung ano bala ang mga pitfalls, ano ang mga pwede himuon, ano ang mga hindi pwede Mhm. sa implementation. Tagdara sa mga observations ngayon na dara magabase kung bala pwede nga ma-expand sa iban pagid nga eskwelahan. So may naka-ready na nga duha man kay eskwelahan Mhm. dito man gyapon sa Alangilan ang RAES kag ang Arceo Mhm. Elementary School. Kung in kaso nga maghatag na green light ang DepEd Mhm. for an expansion, amo na ang duwa dayon. Kay and you are right nga ang isa ka criteria dapat manubo ang cases. So Alangilan is one of the barangays nga jutay ang cases nila sa COVID. Ma'am, isuliton ko lang gamay. Ano tong isa ka school gani, ma'am? Rais Elementary or high Sa school? Rafael Alunan Elementary School. Okay. Ining duha karon ginaamat-amat man or gin-recommend naman if in case man nga okay nga aton sa ning pilot, ma'am. Maghambal kita nga kung okay siya, pila ka semana, ma'am, ang aton sa ning panilagan nga okay siya. Well, ang amon nga agreement kay ina is we will be evaluating on a weekly basis. So ma-evaluate kami kada semana kung ano ang development kag kung ano ang status ang aton nga ang aton implementation. So sa actually naka-ready na ang duwa na ka eskwelahan, ang DepEd na mismo ang nagpreparar man na sila, meaning na-meet naman na nila ang standards kag in kaso nga may ara expansion, ready na sila dayon naman nga mag-start ang limited nga face-to-face na gyapon. So meaning, ma'am, sa tanan nga mga estudyante nga nagpa-enroll sa Alangilan, all of them, ang ilang sini nga mga parents, naghatag na sang consent, abi nga ti, okay na kami, pwede gid ang kabataan na po makapaskool. Oo. I suppose na-meet na sila sang eskwelahan sa administration sa eskwelahan. And in fact, ang mga estudyante may ara pagid sila yung orientation man. Okay. Sa Lunes, no, sa Monday mag-start ang classes. So, antes sila magsulod sa ilang classroom, paghahatagan sila sa orientation. Ma'am, aside from our teachers abi didto, CEOC or kung sino da magapadala abi sang men didto to monitor sa ila inside the campus kay kung kabalo naman kita, ma'am, mga kabataan may mga socializing ini sila basi kibot lang taga tupad-tupad. May ara ka mo, ma'am. Yes. Yeah, actually discourage namon nga wala lunch kay para hindi hindi na kay kabalo kati kung gakaon syempre gakakas ang mask. So isa na half day ang aton mga estudyante para ibitar man gani nga mag-share sila pagkaon, mag-share sila sang mag-organize sila kaon kag isa na kalabanan gid source of transmission ini ang mag-share kabla mag kaon urupod gamukaon. So isa na siya sa mga kondisyon nato nga ginhimo. May namangkot di may resist sila way nag-resist di, ma'am, no? Riktahanay na lang. Actually sa pamangkot mo gali kay na kung may ara ma-monitor, yes, we will be there ato kami to sa Lunes 7:30 para mag-observe sa first day sa implementation. So ang EOC will be there, ang chairman ng Committee on Education sang Sangguniang Panglungsod, Attorney Renecito Novero, makatum ang aton Vice Mayor Elcid Familiaran, and possibly si Mayor kung makaabot na siya, possibly Mayor Bing Leonardia will personally also visit during the first days ng implementation. Kabay pa nga aton nga mga estudyante da mangin cooperative lang para nga kung maayong results ini iban nga mga dagko nga mga schools sa di sa Bacolod bukas na labi na gid sa poblasyon, ma'am, no? Kabalo naman kita may mga NOHS kita, may mga city high kita nga grabe mga estudyante di nga willing naman to going back to school naman tani, ma'am.
Mm. Okay, nadula si Councilor o si City Ad. Action firing line. Okay, sige. Bao kanami gid sini no. Kanami gid sini kay mismo diri sa Bacolod nagaamat-amat kita. Isa lang ana ya. Pilot gid lang nagligad nga lawar ako sa langilan mo. Daw Miyerkules ato. Tingala ko may mga kabataan to gabilit-bit ka mga silhig, ka mga dustpan nga daw nagasulod sa eskwelahan. Ma'am, before ka nadula, na-mention ko nga kabay pa mangin cooperative lang ni mga estudyante ta dira sa may Alangila National High School para himplo sila kag makabukas man iba naton nga schools labi na gid diri sa poblasyon. Yeah, that's right. No, kadamo sa mga ang ato ni mga kabataan, they are really looking forward, naga-anticipate na ganyan sila, excited na ni sila nga magbalik sa eskwela, magbalik sa eskwelahan. Kaya dako ang nadula sila in terms of social interaction, Correct. in terms of mga sports activities, extracurricular activities, nga halos duwa na katuig, duwa na ni ka nearly 2 years na nga wala ni Yes. mga amo ni nga mga activities, socialization activities ang atong kabataan, which is also very important sa developmental stages nila sa pag-develop ng whole, the whole personality sang isa ka bata pag gusto tagid nga makabalik sila. However, ang on the part ng EOC, on the part of the local government, and I am sure amo man na ang sa DepEd, gusto tani nga gradual kag cautious kita sa pagpadala sang aton mga kabataan sa eskwelahan kay hindi man ta gusto nga gulpihon kag possible ko mag imagine kung may outbreak kita naman sang COVID nga subong kanami nagid kay na sustain naton ang single digit nga cases. Wow. Kag nagalaom gid kita nga very soon basi maka zero case na kita in one Uy. day hopefully. Kabay pa. Kaayo na gid sa aton nga record, and so far for the month of December wala pa kita sang COVID death. So this is a very good sign. It's a very good development on the part on the COVID front. So kabay pa kani nga sa padayon naton nga pagkooperar kag again gusto ko gina-emphasize always nga siling ko gid may correlation permi ang kadamuon sang nagapabakuna kay sa pagnubo sang cases. Kaya kung nakabakuna kita 70,542 sang tatlo lang kaadlaw but silingon kadamo na gid sang Bacolod nun nga protektado na against COVID-19. Okay, sige, hulat-hulaton tani. Ma'am, may isa lang ko pamangkot ay doon to kung ni Chakto ako. Maybe ibang ka school diri doon hindi gid maka-recommend nga maka face-to-face man lang pagkatapos sining kay Kwan sa Kailangilan basi damo teacher dang way na bakunahan pa. Yeah, correct. Yeah. Although nalabutan na namon kay Gina sa discussion, Action Bri, because we've had some problems earlier sang nagliligad nga kadako pa sang percentage sa DepEd ang unvaccinated. Pero kaina sa latest report sa aton sang DepEd, gamay na gid lang ang wala pa ang unvaccinated na lang gud nga number. So hopefully maamat-amat tani kag malabot gid ni sila. Especially so nga ang DepEd mismo will be coming out with a department circular sa inabala Action Bri nga gina-require testing every 2 weeks ang mga unvaccinated nga mga empleyado. So dala na daang ang mga manunudlo nato. Sige. Ma'am, good luck ma'am sa Lunes nga adlaw. Basta may ara pag gusto panugyan dira ma'am. Go ahead ma'am. Una gina-congratulate ang Alangila National High School kay na-meet nila ang standards para nga maka-participate sila so that they can take part sa limited nga mga pilot face-to-face classes. Jutay lang ni sa bilog nga Pilipinas, no? So dungan kita sa Metro Manila nga mga selected man nga mga eskwelahan nga maga-pilot sa Lunes, December 6, and ang Emergency Operations Center kag aton local IATF nga ginapangunahan ni Vice Mayor Elcid Familiaran upod sa, of course, kay Mayor Bing, we will be there para ma-witness namon ang first day kag makita naton kung ano nga mga adjustments ang dapat himuon, and hopefully nga magsunod-sunod na ni nga mas damo nga mga eskwelahan ang pwede na maka-abre sa face-to-face classes. Kinanglan din sa aton mga kabataan. So sa mga nagapamati dara sa aton mga kauturan nga taga Bacolod
ilakip natin sa pagpangamuyo ang mga estudyante sa Alangilan National High School. Aha. With that, ma'am, salamat sa mga serbisyo. Maayong gabi ka, mabuhay ka, ma'am. God bless. Thank you. God bless. Yes, ma'am. Action firing line.